Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyan natin ng mga top stories of the day. Today is November 3, 2025, Lunes nga adlaw. Bagyo Tino malandfall karon sa gabi kung sa kaagahon. Negros, yara sa alagyan sa bagyo. 5.5 magnitude nga linog, nabatsagan sa Candoni. Landslide nagbuntad sa Sipalay. Pulis nga nakapatay sa iya kahagugma, nagaligar nga aksidente ang natabo, pero PNP duda sa iyang statement. May saka sa minimum wage earner sa Western Visayas nga 37 tubtub 40 pesos. Kag sa Good Vibes, Bacolod City, mangin-host ang Batang Pinoy 2026. Inatanan sa Digicast Negros 10. Una kita sa number 10, isa ka 5.5 magnitude nga linog ang nagigo sa Banwa sang Candoni kay napasado alas 3 sang kaagahon. Isa ka landslide na ginreport sa kaiping sini nga lugar nga Sipalay City. Wala sa mga report nga kahalitan sa Banwa sang Candoni. Intensity 4 ang ginreport nga nabatsagan sa pagtayog sa Banwa sang Candoni, Dumaguete City kag Sibulan sa Negros Oriental. Intensity 3 naman ang nabatsagan sa iban nga bahin sa probinsya kaang isang Bago, La Carlota kag Sipalay City. Intensity 1 sa Bacolod City, Escalante City kag Hinigaran base sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sunod sa kay Mayor Ray Ruiz, nagpatigayon sang inspeksyon sa mga structure sa Banwa, lakip na mga eskwelahan nga magaserbi nga evacuation center in kaso nga may kinahanglan iga-evacuate sa pag-igo sang bagyo nga Tino. Dugang pa niya, wala man sang high-rise building sa Banwa. Suno kay kanto ni DRMO Officer Eric John Monserrate, may mga minor cracks nga nakit-an sa Kaningay National High School pero hindi mapatod kung ini mga bag-o nga mga cracks. Samtang, ginsiling naman ni Sipalay DRMO Coordinator Junilo Bugtae nga mahimo tuga na sang pag-ulan kasubong sang paglinog ang landslide nga nagluntad sakop sang Camp Valdez sa Mambaroto sa Sipalay City. Damlag pa, ginreport nga ang progressing landslide sa area. Rason nga may didini nga ginamonitor. Suno kay Bugtay, may mga kahoy nga nadala nga nagkalahulog. Tigayo naman nga na-clear ang area. Laman din mga rest building. Oo. Tinabali na kapatigayo na kamo inspection sa mga buildings da, no? Ongoing ang inspection ng engineer sa buong. Oo. Taga nga ako yung dararin mo. Tayo mo nagkapreparar mo kami sa bagyo naman eh. Pero mga school buildings na nga maga-serve as evac center, safe man na yan, no? Following the linog? Oo. Wala ganda. May problema kami. Ang usually kalabanan ng atarang yung mga barangay. Mga barangay, may harap man sila yung mga evacuation center na ilagit. Sa number 9, sa Negros Oriental naman, Banwa sa Manhuyod kag Baay City, gayon pa'y dalom sa state of calamity. Ini kasunod sa natabo nga pagkawasak sang dahig sang wastewater pond sang Universal Robina Corporation o kun URC, Baay's Distillery sa Baay City, Negros Oriental sa nagligad nga semana. Ginsiling sang local government unit sang Manhuyod kag Baay City nga amo ang apektado sa natabo nga wastewater spill, 7 ka mga coastal barangay sa Manhuyod ang apektado kag napulo sa Baay City. Sunod sa Environmental Management Bureau kung EMB Negros Island Region, yara na sa 3,000 hectares sang baybayon nga sakop sang Tanyon Strait ang kontaminado. Bungod sa sining nga insidente, may nagluntad man nga fish kill sa baybayon. Sunod sa Department of Environment and Natural Resources, 255,000 cubic meters ang molasses wastewater ang nagkadto sa Baay's Bay adtong October 26 halin sa ethanol distillery nga makabig threat sa marine life sa Tanyon Strait nga ginakabig pinakamalapad nga protected marine area sa Pilipinas. Sa statement sang URC, ginsiling sa kumpanya nga masobra sa 100 ka mga tawo ang nagatrabaho para makaayo ang naguba nga dahig sang November sa kagmatuman matapos na ini sa Nobyembre 4. Mangingisda kag mga yara sa tourism industry ang lubos nga naapektuhan kay hindi pwede magpangisda sa baybayon sa karon kagin pauntat ang pagkadto sa sandbar sa mga turista pati na ang dolphin watching. Sa number 8, walo o kung anong kabeses nga nagbugas sang abuang bulkan kanlaon sa kahapon nga adlaw subong nga daw napagwa naman sang lahar advisory ang FIVOLCS.
Kasunod sa bulletin nga gin-issue sang Pag-asa angot sa Baguio Tino nga magadala sa mabunok nga hukon heavy to intense rainfall sa pila ka bahin sang Central Philippines lakip na ang Negros Island sa masunod nga inadlaw. Nagaabiso ang PHIVOLCS nga ini ang pwede mag-generate sa volcanic sediments flow o kun lahar flow. Pwede man magtugas ang body stream flow kun muddy runoff sa mga suba kag drainage area sa bulkan kanlaon. Gani nagaabiso ang PHIVOLCS nga mas mangin mabinantayon kag ginapabantayan man ang mga komunidad gadamlag pa na identify nga maapektuhan sa kasubong nga mga hazard. Nalakip sa area nga at risk ang Ibid Creek sa Biak na Bato kag Baji-Baji Falls kag Talaptapan Creek sa kabakungan sa La Castellana. Samtang naglawig sang 4 tubtub 110 minutes ang ash emission nga na-record sa bulkan kanlaon sang kahapon. Nagapabilin sa gihapon ang threat sang paglupok sang bulkan. Sang gabi nga malawig nga ash emission event. Bali naglabot siya sobra isa ka oras ang pinaka recent ang gabi sa natabo. What time na gani, sir? Ang more than an hour? Ano siya, 9:15 to 10:33. PM Yes, ma'am. of November. November 2. Sa number 7, sa Banwas ng Kawayan, isa ka barangay kagawad ang patay sa pagpaniro sa mga armado. Gintino kag napatay ang isa ka barangay kagawad sa barangay Tambad, Banwas ng Kawayan, Negros Occidental, kay inalas 5 sang kaagahon. Ang biktima, isa ka aktibo nga miyembro sang anti-communist organization. Nagwa sa investigasyon nga anom ka mga lalaki nga armado ang nagpadulong sa balay sang biktima kag gintawag siya. Sa nagwa ang biktima, ginmaduan siya nga magpungko kag siya ang gintiro sa makapila ka beses. Nakaangkon siyang igo sang bala sa dugan kag tiyan ang biktima kag deklarar nga dead on arrival sa Kawayan Health Center. Nagporma na ang Police Regional Office Negros Island Region sa Special Investigation Task Group nga magatutok sa investigasyon sang pagpatay sa kagawad kag mga motibo nga may kaangtanan sa posisyon sang biktima sa barangay kag kaangtanan sa Sambayanan Kawayan Chapter nga isa ka anti-communist group. Sa number 6, isa ka pedestrian patay matapos mabungguan sa pick-up nga ginadala sang isa ka Chinese national. Ginbawian sa kabuhi ang isa ka pedestrian matapos mabungguan sa pick-up truck sa Renata Street sa Purok Medalya, Milagrosa, Barangay Sumag sa Bacolod City sa Nobyembre 1 sang gabi. Nagatabok sa dalan si alias Ramon sa Barangay Talok sa Bago City sang siyang ginbungguan sang pick-up. Ginamanayo ang pick-up sang isa ka Chinese national nga si alias Janbo, 38 anyos kag residente sang Tangshan City, Hebei sa China, kag temporaryo nga nagaistar sa Barangay Lagasan sa Bago City. Padulong sur sang dalan Araneta ang Chinese national sang iya mabungguan ang pedestrian. Sunod sa report, sa mag-abot ang nagresponding ambulansya, wala na sang signs of life ang nasambit nga pedestrian. Gindala ang iya nga bangkay sa Abbey Funeral Home, samtang detained sa Bacolod Police Station 9 ang foreign national. Sa number 5, isa ka pulis nag-aligar nga aksidente niya nga natiruhan ang iya kahagugma sa sulod sa salakyan. Gani napatay ini. Pero nagagwa sa investigasyon sang PNP nga duda sila sa iyanangin pahayag. Yaring report. October 29, sang masapuan ng isa ka dugoon nga auto sa Sitio Suol, Barangay Gargato sa Hinigaran. Ginpangita ang missing nga driver kag tag-iya sang auto nga si Christine Joy Dignadice, residente sang Victoria City. Makaligad ang duha ka adlaw, Nobyembre 1, nagsungka sa PNP ang pulis nga si Police Staff Sergeant Enrique Gonzalodo Jr. sang Bacolod Police Station 5. Ginako niya sa PNP nga siya nakatiro sa kay Christine Joy. Sunod sa kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Dennis Wenceslao, ginako sang pulis nga may relasyon sila nga duwa sang biktima. Naglalisay sila nga duha sa sulod sang salakyan kag aksidente niya kuno nga natiruhan ang biktima. Ayon po sa kanyang salaysay at confession na siyempre po kaharap ang kanyang counsel, meron po silang relasyon ng ating biktima, si Christine Joy.
At nasabi niya rin po sa kanyang confession na nagkaroon ng pagtatalo doon sa sasakyan na nakita natin sa hinigaran. At doon na po hantong ang pagkamatay ng ating biktima. Pero duda ang PNP sa iya statement nga aksidente niya nga natiruhan ang biktima. Suno kay Wenceslao, dapat kuntani, ginirekta sa ospital ang biktima, kag wala ginwigit sa kampo sa barangay Don Jorge Araneta sa Baguio City. Napilahan pa kaadlaw, antes niya iniging tudlo. Ginhublasan pa ang biktima suno sa PNP para patalangon ang investigasyon kag bagwa nga daw ginhimuslan si Christine Joy. Nag-aligar ang sospek nga pulis nga ang konsensya niya ang nagtulod sa iya nga banugid kung ano ang natabo. Pero sunod sa pulis, nakahibalo na siya nga sa iya nakasentro ang investigasyon sa mga kabaro niya. Yung sinasabi niya po na ito ay aksidente, pabayaan po natin na katotohanan, investigasyon at ebidensya ang magsalita para dito. Kung talaga ito ay aksidente, sana din na rin niya ng ospital ang ating biktima. Yeah. Bakit niya po ito kailangan? Bakit niya po dinilay? Yan po ang kanyang sinabi. Na siya ay nakonsensya na. Kaya siya ay bumalik na sa na pag-isipan niya na sumunod niya. Pero gaya po ng sinabi ng ating regional director, we are closing in on him. Maaari din, nababother din siya na may paali-aligid na sa kanya. Di po ba? So, di natin po masabi kung yun talaga kanyang... Siguro, alam po niya na yung siya na po ang tinutumbok ng ating investigation. Dugang pa ni Wenceslao, side lang sang pulis ang nabatian. Kay wala na matagaan pa sang tsansa ang biktima nga makapatag sang iya nga bersyon kay patay na siya. Suno sa kay Police Major West Esquila, ang OIC Provincial Chief sang Negros Occidental Forensic Unit, kagang Chief Medical Legal Doctor, igo sang bala sa abaga nga naglusot sa liog, ang ginkamatay sang biktima. Ini ang nagaisahanon niya nga pilas. Sa iya paglantaw, malapit ang pusil sa biktima kay may mga gunpowder burns pa ini. When we conduct examination, especially with the gunshot wound, we look for some other signs like, especially there is presence of tattooing. That is it's like a plain and simple gunpowder burns. So meaning, pag may presence ng tattooing, malapit, close range yan. So hindi natin pwedeng sabihin na yung pumutok o nagtiro is malayo. Abot silingon, kung ang scenario natin is nagtiruay sila sa sulod sa salakyan, possibility talaga, yun malaking possibility because it is a close range shot. So yun yung sinasabi ng autopsy finding natin, close range shot siya. Hindi siya natiro sa layo. Sa yaman paglantaw, negatibo nga nahimuslan ang biktima. Pero sa kunhungod nga gintiro kung aksidente lang natabo, ini ang masabat sa investigasyon sang PNP. Para kay Wenceslao, mabaskog ang ilang kaso batok sa pulis. Ginpasakaan ng pulis ang kaso ng murder kag subong yara na sa paghinakop sang CIDG ang suspect. Sa number 4, may aras ang saka sa minimum wage sa Western Visayas nga 37 pesos kag 40 pesos effective sa November 19. Inibase sa wage order number RBVI-29, samtang ang sweldo sa mga kasambahay sa rehiyon ang mangin 6,500 gikan sa 6,000 pesos nga bulanan o kun may aras ang 500 pesos nga saka. Sako pa ang Negros Occidental kag Bacolod City sa Western Visayas nga wage order. Ang daily minimum wage increase sa non-agricultural, industrial, commercial para sa mga kumpanya nga may mga empleyado nga masobra sa napulo ang mangin 550 pesos gikan sa 513 pesos o kung may arasan 37 pesos nga saka. Para naman sa may mga napulo ka mga empleyado kag panubo, 525 gikan sa 485 o kung 40 pesos nga saka. Samtang sa agriculture naman, ini ang mangin 520 gikan sa 480 o kung 40 pesos nga saka. Sa number 3, sa Kalola na anod sa suba sa Kabangkalan City kag tubtub sa karon, padayon pa nga ginapangita. Apat na kaadlaw nga ginapangita ang lola nga naanod sa mabaskog nga daludo sa tubig sa sapa nga sakop sa barangay Nasalayan, barangay Inapoy sa Kabangkalan City. Sunod sa himata, tubtub karon.
Wala pa makitaan ang lawas ni Estrella Barcoma, residente sa sitio Pilupiluhan sa Barangay Inapoy. Nagapatigayon sa search and retrieval operation nagkatapos ang Philippine Coast Guard, DRRM, Kabangkalan, mga opisyalis ang barangay kag pamilya sang biktima. Halin pa Biyernes tubtub subong nga Lunes, Nobyembre 3. Pasado las 2 ang hapon sa Oktubre 31 sang nagpangani sanday Estrella o puding yang bana nga si Junior ilaagot kag mga apo. Masami sila nga nagalabay sa nasabit nga sapa. Apa natabuan sang amo nga tion nag-ulan kag nagbaha rason nga nagtaas ang tubig sa sapa. Nakauna tabok ang mga apo kag agot nga bata apang sang magtabok na ang mag-asawa nga Barcoma, sila ang nadalinas. Nakapanghawid si Junior sa hilamon samtang si Estrella ang ginanod sa mabaskog nga daludlos ang tubig. Ginhingagaw lagas sang agot ang yailoy apang wala niya ini malapot. Nagapanawagan karon ang pamilya sa mga residente sa kaiping nga mga lugar nga buligan sila sa pagpangita sa biktima. Sa number 2, Bacolod City kag Negros Occidental nagapangaman na batok sa bagyo nga Tino. Ang face-to-face classes halos tanan-tanan suspended na subong adlaw. Nagsuspend man sa trabaho sa gobyerno sa Bacolod City kag provincial government sa Negros Occidental. Suspendido naman sa karon ang biyahe sa mga sakayan pandagat. Naka-red alert ang mga disaster team sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa ginpatigayon nga press conference ni Bacolod Mayor Greg Gasataya kay inasang aga, iyaman ginpangabay ang pribado nga sektor nga magsuspende man sa trabaho sa Nobyembre 4 para sa seguridad man sang ilang mga empleyado. Dugang pa sini, magapatigayon man ang sudad sang preemptive evacuation sa mga lugar nga ginakabig delikado sa epekto sang Bagyo Tino. Ang Pag-asa ang nag-aabiso sang preemptive evacuation sa mga lugar nga masami ginabaha kag nanubuan kag sakop sang red rainfall warning. Ginpahayag man ni Department of Social Services and Development Head Richel Verdeprado Manga nga preparado na ang pagkaon para sa mga evacuees. Nag-aabiso naman si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa publiko nga magsunod sa abiso sa otoridad kung kinahanglan ang preemptive evacuation dapat nga magkooperar. Target sa probinsya ang zero casualty. Sa Banwa sang Isabela, may mga nag-evacuate na sang temprano pa bilang pagpangaman. Preemptive evacuation considering the situation that ang path sa Baguio so 11 kanina then ang kakusugon sa hangin plus the volume of rain. So most siguro you will have to stay 2 days in the evacuation center. No? So every time we are hit by a typhoon, we always go for zero mortality or zero casualty. So we're calling for the cooperation of the public. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, bagyo nga Tino ginapabot nga magalandfall karon sa tungang gabi ukon karon sa kaagahon. Northern Negros, mukon porsyon sang Northern Negros, ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. As of 4 p.m. yara na ang bagyo nga Tino 170 kilometers east sang Giwan, Samar. May kabaskugon ining 130 kilometers per hour kag pangmadlos katubtub 160 kilometers per hour. May mga lugar na nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal. May ukuna sa napaidalom sa Signal number 3 ang southern portion sang Eastern Samar, central portion sang Leyte, northern and central portion sang Cebu pati na Bantayan Island, the northern portion of Negros Oriental nga nagalakip sang Vallehermoso, Canlaon City kag Gihulngan, ang northern portion sang Negros Occidental nga nagalakip sang Hinigaran, Moises Padilla, Isabela, La Castellana, Pontevedra, San Enrique, La Carlota, Cadiz City, Bago City, Enrique B. Magalona, Tuboso, Valladolid, Salvador Benedicto, Sagay City, Bacolod City, Murcia, Escalante City, Calatrava, San Carlos, Silay, Pulupandan, Victorias, Talisay, Manapla, Guimaras kag eastern portion sang Iloilo. Kung magsiling nga Tropical Cyclone Wind Signal number 3, may ara pa sang 18 oras nga lead time para magpreparar ang kadam-an sa aton. Samtang ang iba naman nga bahin sang Negros kag Negros Occidental kag Negros Oriental ginpaidalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Nagagiho sa gihapon ang bagyo nga Tino westward. Si Tino ang
Ginapaabot nga ma-initial landfall sa vicinity sa southern portion sang Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte ukon Dinagat Islands, Subong nga gabi ukon karon kaagahon. Si Tino gina-forecast nga maga-initial landfall nga mayara sang kabaskugon nga 150 to 165 kilometers per hour. Posible nga maghinay ini gamay lang. Pero matapos maglandfall pero tabukon sa bagyo nga Tino, ang Visayas pati ng Isla sa Negros kag sa Miyerkules, posible nga yari ni ini sa West Philippine Sea. Samtang nagatabok sa Visayas, yara ini sa typhoon category. Ginapaabot nga buwas mga alas 11 sang aga malabay ang matasang bagyo sa Northern Negros. Humalin subong nga hapon, tubtubwas bilog nga Negros Occidental, ginpaydalom sa red rainfall warning. Bot silingon, may 200 mm sang ulan ang igabubo diri sa aton nga probinsya. Nagakaulugan ini sang pagbaha, ilabi na sa mga nanubuan nga mga lugar. Kag sa higad sang suba may kay posible sang pag-awas man sang suba. Tandaan, ang bagyo hindi lang niya pintok. Isa ini ka sistema, malapad gani bisan ang sentro yara lang sa Northern Negros, kutob sa mga lugar nga nagapalibot diri maapektuhan sa bagyo. Magluwas sa bagyo Tino, may LPA pagid sa karon sa guwaman sang PAR nga may posibilidad pagid nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Kay na sa aton nga paglibot sa Bacolod City, na miyara na sang ginpapanaog na ang pila ka mga higante nga mga commercial billboards sa Dalan B sa Aquino Drive kag Lacson Street bilang pagpangaman man sa pagsulod sang bagyo. Masyado naging ka-stressful sa mga balita. Yari na yung pang-good vibes lang nga ginagmay. Ang Bacolod City mag-host ang Batang Pinoy 2026. Ginanunsyo sang Philippine Sports Commission sang October 30 nga ang Bacolod. Kung sa Bacolod, ipatigayon ang 2026 Batang Pinoy National Championships. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, isa ini kay National Youth Sports Program nga ginapatigayon kada tuig para sa mga atleta nga nagaedad 15 anyos panubo. Suno sa alkalde, dako ini nga oportunidad nga makabulig sa ekonomiya sa syudad, ilabi na sa turismo. Sunod pa kay Gasataya nga ginapaabot kaya sa 24,000 to 30,000 ka mga atleta, coaches, kag mga ginikanan ang magakadto sa syudad. Dugang pasang alkalde, sa bulan sang Pebrero naman, igapatigayon ang Negros Island Generic Athletic Association Meet, samtang sa Mayo naman ang Sports Expo. Ang syudad sa Bacolod upod sa mga pribadong eskwelahan kag sa probinsya sa Negros Occidental ang mga co-host sa National Pre-SAA Games. Boost our tourism because we're talking about 24 to 30,000 athletes, coaches, and parents na magkakadto sa Bacolod as we have the Batang Pinoy. Andas kita magtakop, shout out anay sa aton nga live viewers. Subong nga gabi si Jenny Jel, mayong gabi DJcast crew and Choi Ruming, si Marilyn, good evening DJcast Negros ug amping kanunay, mga taga Negros, God bless ug ampo sa Ginoo. Si Neros Atinara, salamat nadaan Kenneth Picardo, saka na pre. Panawagan siguro magsaka na. Si Gloria Bantigue, good evening DJcast NIR kag sa Ruming. Keep safe everyone and God bless. Si Maricon Gamboa Hayashi, good evening sa Ruming, DJcast Negros from Japan. Si Andre Tahonera, good evening DJcast Negros. Si Revelin Doromal, good evening DJcast Negros. Kag siya Mirna Garrido Clavel, good evening DJcast Negros watching from Payao sa Binalbagan. Si Romel Mahilong Galio, good evening, keep safe kuno sa aton nga tanan. Kag amuyad tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maghalong kita tanan.